tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Chay! Choy! Chay Minda! Choy Paloy! Choy! Chay Minda! Ay, Minda! Choy! Tay! ano ba natin? Nabatian ko. Paloy! Ano may Tay, nagasinggitan? Ay, sus, Tay, napiwan. Minda! Dili ako nga nagapungko diri sa malaba nga Chay bangko. Minda! Ah. Chay Minda! Ay, Chay Minda! may nagapanawagit. Bugtaw anay ko! Matindog man ako. Tanawon ko, Pilot, abi. Choy! Dra nagahalin Si sa Pilo! portahan namon ang tingog. Chay Minda! Ay, Chay Minda si Piloy! ay, ara na! Ano? Ano tong siling mo? Ha? Ay, sino Pilo! ina? Si Pilo, Chay! Katuin ito anay sa may banggao! Na bunato sa isang tambay! Ano? Ay, mga Diyos ko! Ay, aabihan ko ang puntahan! Ay, ay, Milong, ikaw ina? O, Chay, ako ni. Katuin sa anis Pilo. At ito sa subungo, sa may bangga. Ginuldap to siya, Chay. Sa mga adik, bala. Ano? Kasi magbato siya, ginpulian sa buno. Ano? Oo, nagawak sa kay. Dasigan nyo. Nay? Nay, ano to? Ay, Diyos ko, Diana! Ay, si Pilo ko, no? Si Pilo, ano magulang mo? Napunan ko no to sa bangga. Ay, dali ka! Katuan nato siya! Dali ka, Diana! Nay! Ada na emergency room, Nay. Ada ko na sa Pilo. Oh, ato si Duming. Nagwa sa emergency room. Oh, sugataon ta siya, Nay. Sila ko nang nagdala diri kay Pilo sa ospital. Ay, Duming! Duming din si Pilo! Sa diin ang bata ko! Duming! Ay, siya, Duming. Ay, Minda! Diin ang bata ko, Duming! Ano siya, Duming? Kumusta si Nung Pilo? Kumusta siya? May pila siya kuno? Ay, kadamo eh. Kag siling sa doktor. Patay na kung si Pilo. Ano? Ha? Ano? Si Duming, hindi ka maglahok, ha? Ay, wala ko yan nagalaho. Kaya na. Ang balang doktor. Sila nyo to, bla? Ay, Diyos ko. Siya, Duming, ano ko lang natubo, ha? Amo na to ang istorya. Nga may mga nagatambay na nga andikong sagwa. Hindi taga-aton. Mga pangayaw. May barkada lang na sila nga taga-diri sa aton. Mga ulihing tubo na wala. Nga mga adik na. Hindi nila kilala si Pilo kay ti. Hindi man sila ya taga-diri sa aton. Kung ba si kilala man sang taga-dira sa aton. Pero ang nagbira
nga upod nila nga pangayaw. Ha? Ay, di. Nga ang agintandog nila sinong Pilo. Ilagani ginhudap. Kuwao nila ang bag ni Pilo nga ginumbilay. Ginkuot pa nila ang bulsa. Kag kuhao ng kita. Wala sila guro pang skuro kung saboy. Puti, sang nagpalag si Pilo, ginpulihan nila. Nagsingkitan kuno si Pilo nga taga-dribble ako. Hindi ninyo kuya pagunaya. Pero wala gin sila mamate. Sang hindi pagyatag ni Pilo iya nga dala, gimbuno siya. Tapos, nagpuli pagin iba nila nga mga upon. O, Diyos ko. Uglay nagigasubong sa lugar tadayana. Damo na di sang pangayaw nga. Nagatambay. Damo di nagatambay kung gabi na. Hasta na da sila sa kagahon ng standby. Mga lulong na sila sa sabo. Sus, mga awat na sila kag mamatay sa tao para nga may ihigop lang sila sa sabo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Basta kumpleto ka lang sa materialis, dasig man nagali obra ko ng sakayan, Jack, no? O, Joy ni Kanor. Kita mo sobra pa lang isa kasimana, lako ng agi nila. Gani man. Bao, amat-amat manggali ang gasto, Jack, no? Sabi mo gani, anay, kung mga 60,000 lang ang gastoon. Kung magbakal ako singan handi, mga 60,000 lang. Pero kung mapasad ko bag-ugid, mga 150,000 gid. Mga 150,000 tanan ang maabutan pati lambat.
Baw, dako galing kapital mo, Jack. Duwa ka pambot, mga 300,000 man ba? Wala kaso, Chuya. Mabawi man nato nila basta kaluyan lang ang pagisda nila. Amo gani. Isa pa, mga maayo man nga mga tao ang pauyaton ta sa mga sakayan mo, ah. Mga masaligan man. Amo gani, maayo kay kilala mo gid sila. Aw, kaga mauya sila sa akon. Kung hindi nila pag-ayuhon ang pag-uyat sa pambot mo. Kag kung makita ko nga daw nga tinunto sila at mawiun ko dahil ng pambot Kung maayo mo lang siguro ang pagpakagrelasyon ta sa ila, hindi mo sila makabatas nga buhatan kita sa malain. Ati, oo, natural lang na. Isa pa taat na sila sa akon, ha. Kilala ko na sila. Kahadlok lang nila sinasakon. Ba, ang cellphone ko. May nagapanawag sa cellphone mo, Jack. O si Diana, siya yung nagkapanawag. Hello, Diana? Jack, musta ka na? Okay lang ako, Diana. Diyan ka? Ari ko sa balay. Nagapaubra ko pang boat. Mangista na rin ako dire. Kamusta ka muna? Hindi maayo, Jack. Ha? Ngaman. Ano ka? Nano ka? Ito kaluyas ang tingog mo, Diana. Nano ka? Si Manong Pilo, Jack. Oh, ano si Pilo? Patay na siya. Ano? Patay na si Pilo? Nga, nano siya? Kahubin pa kay Pilo, ah. Daw kabaskog man to sa iya sa makita ay kami. Nano siya? Ginpatay siya. Ginpatay? Nga, sino nagpatay sa iya? Daw wala man ako makabating na may kontra si Pilo, ah. Daw wala man siya hilig sa kamo. Daw pangabuhi mo lang galing ginainchindi niya sina. Sugod sa mga sawa siya. Ama gani. Buto niya si Manong. Sinong kontra niya? Sino nagpatay sa iya? Ginhold up siya sa mga adik, Jack. Sang hindi niya kuno pag-ihatag ang iya dala. Kagkwarta. Ginpulihan siya kuno. Kay nagbato siya. Oh, amo bala? Madamo sang pila siya, Jack. Makaluluoy man si Manong Pilo. Kagagmay pa sang kabataan niya. Nadisgrasya lang siya sa mga wala pulos ng mga tao. Pilang nagbira sa iya? 4 kuno. Nadakpan na? Ang isa pa lang. Minor pa to. Ang 3. Ginpasakaan na sang kaso. Ginapangita pa sa mga pulis. Oo. Ginsugo ako ni nanay nga pabalon ka. Sa Sabado namon ilubong sinong Pilo. Basi kung luyag mo magkumpanya. Ganing kalayo man sa imo eh. Malusot ako dira, Diana. Maabot ako antes ang lubong. Ati, sige, Jack. Sa punerya namon siya ginahaya. Kay ulan sang lugar diri sa balay. Malusot ako dira. Jack! Kalain na gitsang lakatsang panahon subong. Tunggu sa bisyo. Ang tubo-tubo ko, Choy, si Pilo. Halos utod ka na. Ginpatay sa mga adik. Baw, puwerte na subong, no? Bisan bata, hindi mo na masaligan. Iguon ka nila kung alang-alangon mo. Tungod kay nakakarga na. Amo gani. Mapauli ako dito, Choy. Ikaw na rin diyan ay bahala sang gimpaubrat ang pamput. Kompleto naman ang mga gamito nila diri. Kag nabayaran ko naman ang mga nagaobra. Mainit ka man ayan sa lugar nga to. Ay nga, mabalik ka pa dito. Hindi man ako magdugay dito, Pat. Malubong si Pilo. Mapauli mo dahil ako. Ay, Diyos ko, Jack. Hindi ka ginapunggan ko ikaw nga maglakad, ha? Pero kinakulbaan ako.
Ilkon pa na kung magbalik ka pa sa lugar nga to. May phobia na ako, Jack. Hindi ka magkabala kapat. Masarangan ko ang ligan ng kaugalingon ko. Hindi ako mano. Maakumpanya lang ako. Kag usisaon ko lang kung ano gid ang natabo. Halos sa utod ko na si Pino. Kag masakit sa ako nang natabo saya. Basi makabulig akong nga matagan sa hustisyang natabo saya. Gani malakat ako. Takot ka ba sa tayo? Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwag.